Suman, hindi madula nga pagkaon sa mga Ilonggo sa tion santig kalalag. Paano balay nilutuon? Hinigin tutukan ni Zen Kilantang. Tagsa nga mag-abot ang Pista Minatay, patok ang mga nagkalain-lain nga native delicacies. May ibos, kalamayhati, putulanson, baybay kag iban pa. Apang ang pinakakilala nga kalanon sa mga Ilonggo, ang suman. Sa baylo nga mga dulce para sa Halloween, nanging tradisyon na sa mga Pinoy nga maghalad sang kakanin sa mga himata nga nagtaliwan. Si Manang Rachel, madamo sang order nga suman kada tuig. Tradisyonal na nabalaan sang aton kinanda na sang una ta nga mga katigulangan nga mga native nga suman, inday-inday, muna ang aton nga ginahalad sa aton nga mga minatay. Simple lang iya panakot, pilit, gata kag muscovado sugar. Ang iban, nagabutang sang luya, asin kag kalamansi. May secret ingredient naman ini para mangin mananam ang suman. Pag kinahanglan kung galuto ikaw happy ikaw para nga ang aton ang resulta sang aton nga pagluto kaaya-aya kanon sang aton nga mga suki. Suno kay Manang Rachel, may halad man o kunwala. Ang importante, madumduman ang mga nagtaliwan nga mga himata, subo nga Pista Minatay. Upod Caramel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas.